komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Semla Size 59. May gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. May gabi action break sa aton mga listeners. Ari lakat sa aton nga timpo sini nga gabi. Sabado kita karon September 26 to 2020. Ang aton nga low pressure area ari siya nagaantad sa 490 kilometros ang kalayon sa nasidangan sang Tugigaraw City sa Cagayan dito sa pinakapunta sang Naaminan sang Luzon. Kagari siya sa 18.8 degrees north, kag 126.6 degrees east. Isa naman ka LPA, waay lang gid ni siya nagdugay nga nagtubo no, namataan siya nato na sa 730 kilometros. Ang kalayon sa nasidlangan sang Hinatuan, Surigao del Sur, kagari siya sa 7.6 degrees north, kag 133.3 degrees east. Ang isa ka weather system sa aton amo ni ang habagat o kon southwest monsoon nagapekto sa nakatungdan nga bahin sang Luzon kag diri sa aton sa Kabisayan. Ang nasakupan sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob amo ni ang rehiyon sang Ilocos, Cordillera Administrative Region ang Cagayan Valley nga halin ini sa low pressure area kag ginuobdan man sang southwest monsoon o kon habagat. Ang Soksargens naman kag rehiyon sang Davao, Surigao del Sur mangin magalumon man ang ilang kalangitan nga may lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob nga halin ini sa low pressure area. Wailang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod may pagguguom lang niya ang kalangitan hasta sa magalumon ang kahawaan nga may idulot ini naligwin nga mga pagulan halin iniya sa southwest monsoon o kon habagat subong man ang localized thunderstorms. May ara kasarangan nga huyop sang hangin halin sa Naaminan na sila nga nag-aapekto dito sa pinakapunta sang Luzon. Ang mahinay naman hasta sa may kasarangan man nga hangin magahalin na bagatnan nakatungdan pagadto na bagatnan kung southwest to south mabatyagan sa nakatungdan nga bahin sang Luzon ug Kabisayan. May magahalin pagid sa nabagatnan nasidlangan pagadto na bagatnan nakatungdan na kung southwest to southwest maga-impluwensya sa iban nga bahin sa aton pungsod nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. So
So particularmente diri sa aton probinsya, padayon nga may pag-uungguom sa gihapon ng aton kalangitan hasta nga magalumon man ang aton kahawaan nga may naligwin. Ini nga mga pagulan aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag aton mabatyagan ang mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin nga magahalin sa nabagat na nasidlangan pakadto nabagat na nakatungdan southeast to southwest, maga-impluwensya sa kabugusan sa isla sang Negros. Nagapabilin lang sa gihapon ang kondisyon sa aton kadagatan diri sa western seaboard sang Kabisayan nga mangin makanay. Basta sa kasarangan lamang ang pagdulod-apya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Kag ina alas 2:37 sang ugto naghunas 0.2 metro aksyon dry metro ang kanabawon ang tao magabalo sa alas 6:43 buwas sa aga sa takos nga 1.4 metro ang kadalumon. Kag alas 5:37 naman sini nga hapon nagtunod si Haring Adlaw. Nagabot laking siya alas 5:33 buwas sa aga. Ari kita sa gihapon sa 25 hasta sa 32 degrees Celsius o kung 77 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So muni kabugusan sa naton lakat tiyempo sini nga gabi. So meaning Sir Gan, sini nga hapon grabe nga bulandak sang ulan, may connection na to ayan sa LPA? Inang nakahatag ang pag-asa Iloilo, Haro Iloilo nga opisina. Thunderstorms advisory, medyo light to moderate lang. Yes, Light to moderate lang. Grabe man to nga bulandak kakina, uso man. Hindi pa to iya sang low Yes, pressure, the pressure ng tubo di kagina sa hapon sa Inatuan, Surigao del Sur. While ining low pressure area dito sa pinakapunta sa Raminan sang Luzon, layo na siya daw ay nagid man siya epekto diri sa aton. I see. Sir Gan, salamat gid. Good evening. Sige, action ba yung gabi? Yes, sir. Sa balita, una sa aksyon. Swerte nga ula sang ulan sini nga hapon mo diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. In fact, may mga porsyon diri nga nagsaka gid man ang tubig. And tiyan mo na no ang sitwasyon no diri sa Bacolod. I don't know kung dira sa Gwa sa Bacolod kumusta kamo dayan? Last 5 Action Radio Philippine Standard Time sa aton sini nga pagpangalagad. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Antes pa naman kita formally mag-umpisa sa aton nga pagpangalagad ang aton pagpangamuyo. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo,
imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:08 na. Nasubo nga adlaw Sabado kita. Yari na sa Setyembre 26, 2020. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita man kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow la Aksyon, Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, yaring numero 0938225517. Sa mga watchers naton, sa mga viewers naton, kadto lang kamo sa comment section. Kaya tagan tayo na karon sa hustisya ang inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob 9 ang takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano balang nagali na gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Karon mga ka-aksyon, liwat naton ay pa-explicar kung ano gibala ang pinakanagluntad kagabing hostage drama dira sa syudad sa Victorias. Involved diri ang anak nga isa ka siman kag hostage na diri ang iya sini kaugalingon nga Iloy sa ila sini nga puluyan. As initials nga nakuha nga information sa Aksyon Radio, alin pa kagabi mga ka-aksyon, ang suspect medyo sabog sa illegal nga droga. Aksyon Firing Line. Samtang diri iya sa syudad sa Bacolod, abi ko kay na ganay may ara sang artista sa New Government Center. Silingkuha na nagtaglanggid kapulo kabilog mountain bike si Senador Pia Cayetano, gindagsa gid sang linibo nga tawo. Aksyon Firing Line. Gali kay ayuda kuno ato ang ilatad kadtuon to nga wala man na kuan na tigayon. Ano nga sistema iniman daw hindi naging mahangpaning obra dis Bacolod eh. Aksyon Firing Line. Ambal sang iban to baw, ayuda, tsamba to sa mahilig mag-ayod kay naginutok damo gid naka ayod da dito. Aksyon Firing Line. Ang akon ginapangamuyo taction hands, wala lang gid sang positive nga atuto. Kag wala sang may balon nga COVID-19 nga nag-intra man to ayuda sa mga tawo nga para makakuha sang ayuda sa gobyerno. Aksyon Firing Line. Ugtas naman sila. Nano man yung sistema natin, Dris Bacolod man? Una-una to, medyo may kapalpakan ang pagpanagtag sang mga food packs sa mga pigado kay kung hindi expired, ang bugas daw damog. Aksyon Firing Line. Subong ang paghatag naman sa mga numero kag maka-avail sang ayuda, palpak naman no? Aksyon Firing Line. Ano pa bing word niya gamiton? Tadi daw ay nagid man guro iban kay kon may sistema lang nga insakto. Hindi lang gid mag-amo sa ning sitwasyon das Bacolod Government Center. Aksyon Firing Line. Sa gilang pakarunan tana kay dugay-dugay mga ka-aksyon, may ara kita sang interview nga willing magpanugid kung ano gid bala ang pasalig sa ila kay nga nagdagsa sila didto sa New Government Center. Aksyon Firing Line. Ano gid bala ang ginpabalo sa ila nga ang alas 2 pa lang kay na sang aga. Ang iban ganit didto na nag-overnight. Agod gid lamang makakuha sang ayuda. Aksyon Firing Line.
Sa isahon tanay karon sa aton sa nga pagpangalagad samtang may pila naman ka mga driver diri sa Bacolod ang nagpasalamat man gikan sa new government center matapos makabaton sang ayuda man sa gihapon. Action firing line. Pero maayo ni nga pagpanagtag sa ilaya kay inang gin isa sila kadto sa mga lugar nila bla. Ining nagdugdagsa gina sa new government center. Do pwede malanigan sila kadtuon tag isa sa mga balay nila kung sinuning mga talagaan gid. Action firing line. Nga ang agin pakadto pa ni sila sa NGC man for what being a purpose abiman. Kikabalo naman ta ginalikaw gani ang madamo nga mga tawo nga ginapadubang napakadto ta pa niya sa NGC man. Action firing line. Wala gani kuno gin publicize ini way nagpa-interview sa mga media kay nubo kuno ang gamay ang pundo para diri. So how come nga nagdinumog ang mga tawo to? Action firing line. May nagagwa pa nga information action hands nga kunogin sabutahin na naman sa pangontra sa politika ba nano naman din naman guro do kalayo na naiya nga mga pananawan. Action firing line. Sige balikan ko na bigkaron sa aton sa nga pagpangalagad. Hindi na nablanay paglaktan pamulitika ining mga kapalpakan tabla. Firing line. Daligid lang sa iban nga balita maka-aksyon board member Monte Libano sang 4th o 3rd district gin igo man sang COVID-19 ikaapat na ning government officials diri sa Negros Occidental mga kaaksyon serbisyo sang sangguniang panaliwigan magapadayon sulo kay Vice Governor Ferrer despite sining nasambit iya nga pagpositibo ni Monte Libano. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ko karamang detalye sining balita lokal malagaw-lagaw ko to anay sa international ha. Action firing line. Unahon ko na nilang mas sports tanay ho kay para ang aton bala nga programa mabutangan man sang iban nga sahog kung sa Bisaya pa sahog. Kung sa Ilonggo pa panakot mga kaaksyon. NBA kita kay na Game 5 mga kaaksyon no Game 5 sang Boston Celtics kag Miami Heat makaksyon sa Western Conference. So nagdaog diri Boston na naman liwat daw nakabawi sila sa score nga 121-108 mga kaaksyon. Ang series score nila karon ara na sa 3-2 mga kaaksyon no abangan ta ang Game 6 sa palaabuton na naman nga Lunes. Action firing line. Samtang buwas nga adlaw ang hampang sa NBA sa Eastern Conference na naman amo ang LA Lakers kag Denver Nuggets. Ang series ni sila subong niya 3-1. 3 ang Lakers, 1 ang Nuggets. So nagapaning hamot na ang kampyonato sa Eastern Conference Finals mga kaaksyon pabor sa LA. Pero di ta pa na sigurado kiti bilog ang bula. Buwas ang hampang nila sa Game 5 mga kaaksyon. Action firing line. Sa iban nga balitang sports man tagyapon no? Pero may connection ini ang balitang sports naton sa COVID-19. Kaya nga aman si Senador Manny Pacquiao ang magahampang sa masunod nga tuig. Amo ning mga plano nga magahampang ini siya enkwentro sa kay Irish Mixed Martial Arts star nga si Conor McGregor mga kaaksyon. So way pa ni ang pitsagid kon san basta 2021 ang plano sa ila sining engkwentrohan ay liwat sa ngaton sining senador diri sa pungsod Pilipinas pambansang Kamao. Ang pila ka dako nga portion sini sang ila sining hampang gamiton so ni Pacquiao pag-away sa COVID-19. Most likely pag-donate sa mga puloy-an kung sino dang nadula, ay mag-guro puloy. Ano mga shelter, guro, or mga, siguro mga facilities, ano? Kwarta, pagkaon, kag iban pa. No? Amo ning gusto matabo ni Manny Pacquiao. Nga kung anong ma-earn niya dito, nga pundo, labi na gid kung dumaog, pagid ini siya, siyempre may premyo, no? Ang dako nga porsyon dira mga kaaksyon, ibulig, away, batok sa kay COVID-19, kag iban pa. Panghatag man sa mga kubos, nga wala sang kwarta mga kaaksyon timayo gida no may paspakyaw kay palibog kung paano ipasumbag yang kaugalingon niya para makapangita lang kwarta.
Amo na yang mayo da, wayag ulu-ulikid ko ano mga politika, mamuni, gahuna-huna sa iya mga paano maka-income halin sa iban nga pungsod, pagi sa iya sini nga mga kamot, para makabulig ti milyones ang ma-income ina dire. Salamat gid Senador Manny Pacquiao. Tiyan mo na, lauban na ton last 2019, ang pinaka-last niya ng enkwentro, nga ginpatumbaya man to si Keith Thurman, kamadamduman niya maka-action. Sige, abangan tayo niya. Action firing line. Kag ako mismo nag-aayo, gin nga suportahan tani siya kay ngaman para ni Saton diri sa pungsod Pilipinas. Kung dungog lang, nga dala ni Manny Pacquiao, ti nagkalakwa na kita, nagsululubra na ng dungog, gin na ambit niya sa pungsod Pilipinas, mga ka-action, hindi niya maisip na. Action firing line. Susubong yang aton diri pangamuyo nga suporta sa dumaog siya para sa COVID-19. Action firing line. Sa ibang nga balita mga kaksyon, ang Philippine Drug Enforcement Agency nagpalayag sa panahon sang pandemya aksyon Henryo. Damo mangyapon patay sa mga drug by bust sang kapulisan sa bugos nga Pilipinas. Action firing line. Naglabot sa 201 mga kaaksyon, no, ang mga drug suspects nga nagkalamatay. And sa itong data nga gitpagwasang PDEA, 5,856 nga nag-umpisa ang away sa illegal nga droga sa itong Agosto 31, pag-umpisa gid ni Presidente Rodrigo Duterte sang iya administrasyon. Action firing line. 5,856 mga kaksyon, damo lang nagkalamatay, no, based ini sa Philippine Drug Enforcement Agency nga datos iya. Pero kung imo naman to yang basihan action hands ang Commission on Human Rights, ari do damo naman ng ilaman. Haling kuno Hulyo 1, 2016, 27,000 kuno nagkalamatay, doon di naman grosso, sobra na pa. Action firing line. Listen ako guro to, doon di nagid maguro klambot 27,000 yan nagkalamatay sa do pila man lang kabilong drug by bust. In fact, gani ang balsa PDEA pila man lang amon operations nga nag 27,000 na ng ila. Action firing line. Last odds. Oh, ako la 7-19. Kung isa ni Pendis-Indes wala. Aligasyon, aksyonen. So, maka home ka man, no? So, operation sa PDEA, amo lang niyo. Butan tabi, 10,000 ang operation sa PDEA halin sa 2016, be. Tingila patay, 27, gidyaw, sa Commission on Human Rights. 27,000. Kung na mo mayara drug by bust, kada by bust, may tag 3-5 patay. Doon ay man guro, ano? Sige, last 7-20. Aring maing balita, maka-aksyon kay bisan naga-problema kita sa ining ining COVID-19. Ang Department of Education sa Rimatinion nagpagawa sang data, ang enrollees nila nagdangat na sa 88.70%, meaning naglabot sa 24,633,586 ang nakapa-enroll. Ang publiko diri, nag-eskwela sa publiko, naglabot sa 22,444,540 nga nagpa-enroll sa pampubliko. Sa pribado naman niya, 2,136,264. So go na ni ang klase sa Oktubre 5. Action firing line. Preparar nang aton sini nga mga estudyante, maka-online ka man, maka-modular ka man, o kung na nga sitwasyon, preparar na ka mo na kay maumpisa na ang inyo sini nga klase mga kaksyon. Action firing line. Ang kwan karon sa pungsod Pilipinas, ang positibo subong adlaw, nagdangat na, bati disgrasya ang kwan, ang Malacanang sinig kay ang prediction sa isa kabulutuan bla daw UP. Ini man ang prediction nila nga by September 30, malabot sa 300,000 ang magpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas. Tisubong ara pa lang kita sa September 26, still have 4 days more to go. Kag mag September 30, so 301,000 na. 256 ang positibo. Do per day subong Malacanang, no? Bas hindi ni kapalakpak si Attorney Harry Roque sa muna nga sitwasyon ngayon. Action firing line. Ang mga kaksyon, ang nakarecover diri nagdangat na sa 232,909 mga kaksyon. And ang aktibo diri nagapabilin sa gyapon sa 63,066. Ang patay kay 5,284 na. Bawag kadamo na, no?
hindi na pagpalambuta Lord sa malawig-lawig pagidining COVID-19 kay kaluluoy na gid ang sitwasyon ta subong magluwas sini nagkalamatay sa COVID-19, may nagkalamatay pagid nga hindi man COVID-19, nga iban hindi mabaton sa ospital, way ginabaton sa ospital kay gutok na muni muna. Action firing line. Sige, amo na maka-aksyon ang ulo update naton balita gikan niya sa national. Babalik-balik kita diri sa lokal. Action Brian Warden. Action firing line. Pasensya gid sa aton sini nga mga utod nga nagatutok or nagatutok sa aton via Facebook daw pagpigado gid sang kwan subong. Daw kapigado gid sa aton sini nga internet mga kaaksyon. That's why I don't know why gid tagagwa subong action J sa internet. Action JM gagwa ta subong sa internet wala gid. Araman sa Facebook naton. YouTube. Sa YouTube ka mo or YouTube abe basi paka-check ka mo to, i-type nyo ng direction firing line kay magwa na. Pero via Facebook medyo alanganin kita na. Kay daw kapigado gid sa aton sini nga internet subong nga gabi. Last 23 Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Kaina sang aga pa ang Action Radio Bacolod nakatukib. Nga alas 2 pa lang gali sang kagahon and iban gani naka-overnight dira sa New Government Center agod sa pagbantay nga makakuha sila sang first 100 ka numero agod nga makapalista sila ka makakuha sang ayuda gikan sa Department of Social Welfare Development sa paagi iya sa Department of paagi iya sa DSSD. Action firing line. Ang natabo mga kaaksyon, gindagsa ini sang mga tao diri sa syudad sa Bacolod plus ngati hindi naman matago last September 8 nagumpisa ang modified ECQ diri sa Bacolod nga sa din halos nga ang gitagan sa makagwa abo gid lamang ang mga essentials or mga essential workers naton kag ang ginatawag pagid nga mga frontliners mga kaaksyon. Action firing line. Mostly wala nakatrabaho. In fact, ang mga malls naton bukas pero mga tenants nila sa sulod sarado. Kay sinoman ang mamakal dira kay way man gani sang salakyan nga nagabiyahe. Kag waay man sang may masakay kay stay home kon sa idalom sang MECQ. Action firing line. So ang resulta, kung wala ka trabaho, wala ka man income. Magluwas gid lamang kung ikaw isa iya ka regular ngati wala untat ang trabaho, may ara sa mga work from home, kung ano na nga skeletal nga ginahimo nila nga mga forces nila dira para hindi lang gid maguntat ang trabaho. So, ina medyo maayo-ayo ina nga sitwasyon. Pero kung ikaw nagatrabaho bilang contractual, job order, o kung ginatawag naton nga no work, no pay kagidya, no? Gutom gidyang abdan mo. Action firing line. Ang aton ang diri na talupangdan kay masami nga mabatian naton nga hatagan sang ayuda diri sa syudad sa Bacolod ang mga driver nga wala nakabiyahe, no? Salakyan, taxi, tricycle dira, e-bikes o kung iban pirano nga sahi sang salakyan. Pero kadamo man sang way nakatrabaho like mga construction workers naton. Kadamo sang wala naka-income nga nagapamulot sang basura. Kaya hindi ka pwede kini kagwa mo. Action firing line. Pero may na lang kang aton siri mga kapulisan diri sa Bacolod may ara sang ginatawag nga human considerations. Sometimes ginapalusot lang nila bisan wala sang HQP kaya may ara sang konsiderasyon na tinagutman ini sila. Ano na lang karon ang ilan ni kaunon sa tagsa-tagsa nila kapuluyan. Action firing line. Bangod sa guto mga kaaksyon, ang mga ayuda di sa Bacolod amo nang ginasinggitan subong if ma-remember ninyo nga mga driver nagpakilimos dira sa dalan Araneta. And may damo pagid sa nagapangayo nga wala gid sang ginakaon subong nga maayad-ayad. Action firing line. So may ara sang information nga ang DSSD maghatag sang ayuda sa Bacolod noon. Pero tiya mo na gamay ang pundo. Ang resulta, nagdinumog sila. Dito iya sa New Government Center mga kaaksyon, hindi tagid hampal 100% nga mabasol tani nagdinumog to kiti gutom niya gani mo. Action firing line. Gutom. Ang problema lang to, naka-observe lang sila sang
social and physical distancing dito. Namo ng problema pero sa nakita tagi na sa mga videos ka mga pictures, litrato sa Aksyon Radio Bacolod, kuha sa ngamon si Patrolman Action Alvin Graba, wala gid ya sang distancing dito kang iban daw. Nagdinumog to sila. Action firing line. Bisan ano nga sa way sang kapulisan do ka problema gid kiti isa kag isa sa ila nagatinguha nga makakuha sang numero. Sin-o bala ang nagpalapda sa sining nga information kag paano inigin palabot sa publiko nga ang nag-amo sini. Action firing line. Ano gid balang pinaka-exact nga process sini? Sin-o gid balang mandato kon nga ang nagdinumog ni sila ya sa New Government Center nga way sang nagakaigo iya nga ano man kulang sa pagpahibalo, di maintindihan now. Para makuha naton ini makaksyon, kung basihan naton sa mga interviews with Madam Pasita Tero, tiyan mo na, wala ganigin pa sa publiko ini. Kay para hindi magdinumog ang mga tao kiti on the first hand, gamay ang pundo. Action firing line. Ikaduhati, kinanglan masecure nga wala sang dinumugay. Pero amo mangyapon, ano gibala ang natabo sini? Ano gibala ang nangin problema? Ano gibala ang pagpabalo sang gobyerno ta down so sa mga tawo nga ini nga nagdinaguso to kay ina. Action firing line. Ang ginakulbaan naton dire ang laton-laton gid. Nagapangamuyo kita nga 100% wala kun tani sang may nagadala sang COVID-19 kay ina didto. Kay kung may ara, disgrasya, nagtirabid-tabid to sila. Action firing line. Di kabalo naman kita daan sining kay COVID-19, nga daw kahapos niya kay COVID-19, iya maglaton-laton sa mga tao. Madaho ka lang gani kwarta sa tao to nga isa nga ikaw nga naghatag to may positive ka, asymptomatic ka lang, gasalang gindahuan mo kwarta po. Action firing line. Pero dali, gid lang. May ara kita sang interview with Tonight mga kaksyon. Nagayo siya nga hindi lang siya magpakilala. Ini siya sa nagdumog dito sa New Government Center at 2 o'clock kay nasang aga. Sa kaagahon, nagdukoy-dukoy ang pobre nga nagkadto dito para nga ti makatilaw man sang ginatawag nga ayuda. Kay mga isa na kabulan nga wala sila sang trabaho, mga kaksyon. Action firing line. So, ting natabo amo sini. Ano bala ang ginpahibalo sa ila kahapon or nagligad nga adlaw sa ila sini nga barangay? Action firing line. I-check naton abe para mabalaan ta gining matudtuod nga istorya sini para hindi lang tasagi kapadibango diri nga amo ni do pasagad lang sila, amo ni nga sitwasyon. Pasugiron ta ni siya abe and nagalaom kita nga aton sining interview makasugid sa aton sang matudtuod nga senaryo kung paano nagluntad ining pagdinaguso sang Bacolod noon dira sa New Government Center. Action firing line. Kay kung ginsistema lang ini, like for example, ginpalabot ni kamakadto kay Barangay Kapitan, pagkatapos si Barangay Kapitan amo nag-identify sa mga tao nga amo ni dapat ang halatagan. Maybe siguro wala ginaglabot sa point iya nga nagfiesta ina sila dira sa New Government Center. Action firing line. Pero dali didlang ari sa aton sininga linya. Online sa firing line. Tawgon pa lang ni sa ngalan nga si Inday para sa protection sang iya sini kaugalingon kay ti una-una gutom na ni sila, ikaduha way na income, way na mayad-ayad nga pagkaon, basi bala dumtan pa kay nagpa-interview diri sa Action Radio Bacolod. Titawgon tala ni sa Indaya. Kabalo man ni siya magliwat-liwat sa koglingon sa tingog ya. Online sa firing line. Sa aton nga linya, Inday, may gabi. May gabi, bye. Aha, do ka namin sa tingog yan, no? Do, ano DJ ni siya? Ano ni siya man? Action firing line. Doon namin panitingog sa ako nagsunhensaw. Sige, si Inday, taga Bacolod lang. Di ko gusto yung mention ng iya barangay, no? Way man tani ka palagyo, ang ato malandri protection sa mga tao. Kay kabalo naman kita subong ang dumot-dumot kung kaisa nagapangibabaw sa mga tao blang ati madinumtanon. Action firing line. Okay, sige. Si Inday, halin sa isa ka barangay diri sa Bacolod. Day, sugiri kami be from the very beginning, abi like kahapon, asa nga nagdagsa kamo kaina sa New Government Center. Ano ba lang pasalig? Anong proseso kuno? Anong sistema sa paghatag sang numero o kon ining ayuda nga ini mamamati lang kami biday? Sige, Bray. Aha. Bali,
Ang ako naman is mahatag ko sang akon nga experience Aha. sa lin kagapon kag kagina kay di gusto ko man lang bala mag-voice man in behalf man sang mga bakulod nun man kag mga taga-purok man din namon or Mhm. taga-barangay namon Aha. kay tungod nagsalig gid bala do nagatagid ako nga frustration. Day, dali gidang day. Bali day, pila na kabulan wala ka mo trabaho? Bali, sang ECQ, Bray, wala gid kami obra. Mhm. And then, pag GCQ, nag-skeletal workforce na lang. Ti, syempre, ang sweldo, iban na kiti ang iban sa amon, MW of Majuti, Okay. ang iban, TTH. Mhm. So, karon sang nag-declare MHCQ sang 9, wala gid kami totally obra na naman. Mhm, mhm. So, do ka sakit nagit balabat sa gun subong Bray kay Aha. ti sang ECQ do ka do nagbaliskad pag ani sang ECQ do ka okay pa to. Mhm. Subong nga MECQ ay kalain do gutom nagid do hindi nagid mamerisi bala do ka layo nagid do Okay. wala sweldo maulat Aha. ka naman another 15 days naman para masulduan ka sa Oktubre nga pizza 15. Ma'am, pwede ka mabalaan kung ano ang imo sining trabaho kag anong imo sining kwandira. Bali admin staff ako sir sa isa ka private nga company. Okay, sige. Oo. I'm sorry, ginaunahan, takadaan, company lang, ano? Oo, sir. Pero ano ka mo, contractual ka mo, regular basis ka mo, ano nga sitwasyon, ma'am? Regular employee sir. Regular, pero gakatabo gihapon ang mga skeletal or mga MWF or ano nga sitwasyon dira sa inyo, bisan regular ka mo? Oo, skeletal workforce. Kaya kami kiti apektado man sir ang amon company mo. Yes, okay. Pagkatapos, Oo. sina, inang, kung wala ka katrabaho sini, way kagidya sweldo. Oo, wala gid. No work, no pay siya. gid. So, hindi pareho abi sa gobyerno nga bisan magpungko kaysa kasimanang ibang gani ga duty ra si dalom sang kakahuyan nga sweldo gyapon nga di man mapuslan pero sa inyo da once nga way kagatrabaho way kagidya sweldo. Anyway, Oo. sige. At least gusto mo balaan sa matag palamati naton nga amo na iya kasi kapigado sang sitwasyon. Go ahead, ma'am. Go ahead, ma'am. Oo, ti kagapon, bali official man ako sa amon purok. Mhm. Natingala ako nga ang amon nga mga drivers, kaga mga vendors, naga-process requirements. So nagakuha sila certification sa barangay kay kuno manghatag ayud ma-submit kuno sini sang application sa NGC. Mhm. Kag manghatag kuno sang number. Okay. So karon ako kay ti pananglita wala man ko obra, siling ko ay hindi man ko dagali qualified. So nang sang hapon na nabasahan ko sa isa ka page nga ang matagaan is drivers, vendors, kag trabahador nga nawadan sang obra. Okay. So, doon natubuan ako bala sang hope nga ay pwede ko gali. So, pasimpalad kay ti number 1 ang mga utilities sa panimalay, kuryente, tubig, bugas kada adlaw, Mhm. makabulig-bulig tani. So, nag-process man ako, nag-upod man ako sini sa mga tupad balay ko. So, nagplano na kami nga mabugtaw aga pa. Pero nakabati na kami sang kagabi pa lang ang iban, dito na lang tinulog. Aha. Kay kagapon, may gin-cater na, hindi lang gid ko sure kung 100 or 300, may gin-cater na sila nga mga iba namon nga tupad balay nga mga vendors. Aha. So gin-release na ini sila sang number. Mhm. Kag nagahulat na lang ni sila nga tawgan. Aha. So samba ko ay hindi lang man gali driver, pwede man gali iban nga sector ang maka-apply. Mhm. So nagbugtaw kami aga pa Bray kag nagkadto man tidto sa New Government Center. Aha. Pag-abot namon, sus hindi magwanta ang tawo. Okay, dali lang gid ma'am, no? Dito tanay kahapon. Sino nagpabalo sa inyo? Ini mga barangay officials o kon chismis gid lamang o kon inang ano nga sitwasyon? Bali kay ang pagitsindi Kuya Bray, nag-release sila certification sa barangay eh. Aha. So buot silingon, ang information is coming from them, hindi man siguro magmatomato ang tawo. Aha. Or kung hindi gali pwede nga ang nag-release ng certification. Like for example, abi nagkadto ka to, nagpaghambal mo to sa barangay, mangayo ko ti certification ang pamangkot para sa ano ni. Daw mo na be. Pagsabat mo para ni buwas kay ti guto man kami ginhatagan ka man, meaning may ara sang ideya ang barangay nga ti sige huo hingagaw kamo aryo amo ni. So meaning sa barangay halin mismong information nga ini. Oo, kay ti ko Aha. hindi, para sa ako, napagitsindi ko, kung hindi pwede,
wala sila nag-release certification. So meaning Okay. may idea man ang aton mga otoridad dira sa barangay. Mhm. So amo na damo kami actually hindi tanan sa purok ang nag-apply or Aha. sa ibang area amo man. Kumbaga ang iban lang wala trabaho or mga vendors, ang iban tricycle driver, ang iban mga drivers nga may asosasyon. Mhm. So nag-apply ini sila. So amo na kagina sang aga ang istorya is 100 lang kuno ang i-releasan. 100 all over Bacolod ini siya action I mean ma'am Inday. Oo, Oho. all over Bacolod lang gid. So 261 dunadulaan na kami hope kagina, Oho. mapuli na lang ta kay ti ng 100 malanggali ang i-cater. So ang feeling balabray nga nang basi pa man lang. Ang amo niya is nag-try lang man kami nga basi pa man lang kay ti Aha. pigado mo wala gid saya ti nang nagulat kami tidto. Mhm. So pagka I think mga 5 o'clock nag-abot ang aton kapulisan, nag-announce nga cancel kay mitingan na lang kuno sa ila sa babaw Mhm. kung ibarangay-barangay na lang. Mm, Di, ang tao hindi magpati. Ang gusto Aha. sang tao is taga DSWD gid mismo ang mahambal. Aha. So, na ano oras ka cancel. nag-alabot to? Alas 2 gid sang aga to ka na to? Oo. Pag abot Alas mo 2 to, sa aga. yes pa amo nang aming nga time tulog kami nga tulog pa kami no kay wagid kami ideya. Oo. So ma'am Tilas, alas 2 ang aga anong sitwasyon sang NGC na? As in, damo-damo gid saya. So ano man lang may concert man. Ituod ka, Mm-mm. may mga tricycle nga naglaraya to, no? May mga jeep gani, no? Sa kilid to. Oo. Ako, Bray, mismo naluoy magtanaw bala sang sitwasyon sang mga tigulang, mga driver, nga nagahop gid bala nga makatilaw sang subsidy ka government. Okay, dire lang ko anay mamangkot ko liwat. I'm sorry gid Inday ha. Last 2 ang aga. We'll know nga may ara kita sang kwan ng curfew for Bacolod, ano? 10 to 4. Oo, so din ka mo nag-agi, paano ka mo kalusot? Wala sang check up points abi nga nag-question sa inyo? May ginagyan kami nga checkpoint. So, rason lang kami nga new government center kami kay ma-apply kami for subsidies ng government. Okay, sige, naka-intindi. Mansama nang mayo sa police, no? Kay may consideration sila. Go ahead, ma'am. Oo, dason amo na Bray nang na ano ko bala kagina kay ti nang kadamo-damo gid sang tawo kag mix na siya ang tawo, wala na social distancing. Away na gid, ma'am. Kagapon pa lang niya gali iya, damo na niya tawo sa new government center. So ang akon lang is may opisina pa kagapon eh. So nga wala gid bi nakita sang mga otoridad dira sa City Hall nga abigin tagaanan nila nga daan solusyon ina nga wala bala ginual ang mga tao kay ti ang perception sang tao pagkabati nga may panghatag madugok ginaya dayon mo. Correct na. Hindi mo na mapunggan kay ti sambal na naton gutom gani mo. Tarantana na lang Oo. ideya subong dapat himuon para makakwarta ka or makakuha ka sang ayuda. So ti ano na lang ginhimo nyo to pagkabalong amo naming pulis mismo naghambal nga ti iway isang tsansa nga makabaton kamo numero. Oo, ari pagit Bray, isugpon ko lang no antes ko malipatan. Aha. Ang ining mga nag-apply, majority sini ang iban, wala pa nakabaton second batch nga SAP. Ay gali ka. Pero ti ang name nila ara naihan sa SAP na ang name nila. Oo, ara gid siya eh. Aha. So ti nagdugok man to sila sa paglaom abi, no? Oo. Ti amo na Bray, ti kagina ang tawo wala na nagapati sa pulis, hindi Aha. magpuli. Kay ti gahop gid sa mo ang hope gid sa balang maka-avail. Aha. So pagkabalo kagina nga 20 drivers per association lang gali. So wala na iya may nakahambal ni isa sa biskan sa presidente na lang sa asosasyon sa purok namon do wala may nakahambal nga 20 la nagali per association. Aha. Why gid may nakamuno? Wala. Okay, galing ka muna ino. Ang barangay nag-release sila sa certification pero wala gid man niya sang may nagkadto sa puloy-an nyo to nga ti ikaw basi willing ka kag basi ma-qualify ka man lang ariho mo ni muna wayo gid man kamo kabaton sina. Oo, wala. Wala gid man. Kamo daw nag-adventure lang kamo sang kagulingon nyo to bi tilot-testingan tari bi basi pa lang do mo na bi, no? Oo. Bangod nga tigin tagaan kamo sang certification, nagalaom kamo nga ti pwede man kamo. Pero ti subject pa man kamo gyapon to ma'am sa
kuan mo pag-check abi kon qualify kamo o kon hindi, di ba? Mhm. Oo. Aha. Pero sa akon, ang ipreparar ko is ang akon certification, certificate of employment, proof nga wala kami sang duty, Mhm. mga contact numbers labi sa head office namon kag Aha. company ID ko. Kay Aha. ti ang hambal interviewon ka pa. Mhm. So ginpreparar na siya namon ang iban ko di nga mga upod nagprepare man sang ilang nga mga certification kag valid IDs man. Mhm. Dabo kamo gali sa barangay nyo, ged? Oo. I see, okay. So, tiyan oras ka nagpauli, ma'am? Paghambal ya kagina bray nga cancel. Paghambal sa pulis kagina nga cancel, nagpuli na lang gid kami. Ah. Kay ti makita mo ya sa pila yang ti ko butang ka kung nagambal sila nga 300 lang ang ikiter nila. Mhm. Hindi gid kami gyapon malabutan. Damo, So, libo, gid man? Damo? Oo, ti imaginon mo lang bibray mag 61 ta ka barangay. Mhm. Butang tabi sa mag 100 na lang katawo sa kada barangay. Sobra gyapon. Sobra gid. Ay, sige, Oo, grabe. damo gid siya. Pero ikaw naka-social distancing ka to? Wala. Wala. Siyempre, Pagabot nag-disinfect lang ko, inaligo lang ko, ay nagpalapit sa akong pamilya, nalagi ko na sa likod namon kag naligo. siyempre doon kung isa doon, di ta na mahuna-hunaan, bla kati sa utok mo, bla paano ka maka-avail sining ayuda nga inibla kung kaisa, no? Oo. Oo. Damo sila. So, halos tanan to, wala na gid sang distansya. Pero may mga face mask man, may mga face shield man. Oo, may ara. May ara. Aha. Oo. Sige. So, para mo mala na experience mo, ma'am, kag mo mala na kung kaysa tiway gid kulang information from barangay council, ano, daw mo sining sitwasyon ta. Oo, ano lang, Brian, siguro paathag lang, kahit ti ang tao, makaitsindi, malang na mo. Mhm. Ang lain lang, nagtabo na nga insidente, bangod wala nila, gin-inform sa insakto ang tao. Okay. Why gani kuno gin pa si publiko nimo wala gin pabalo gani kuno mo kay ti gamay ang pundo pero kibot kita nga nang dumumog yang bakulod nun to amo na dako nga pamangkot sinobla ang nagpagwa sini nga information. Oo. Amo sila. Tapilang certificate ko nyo sa barangay? Why bayad? Libre lang. Libre lang. Ating gusto sa barangay nga makakuha man kamo tani ayuda man mo amo nang gusto sa barangay. Oo, siguro ang barangay, Bray, ang ilaman sige, go kamo base pa man lang. Aha. Oo. Correct din na. No? Sige, basta may gusto ka pa idugang, ipalabot, abi nga hibubunot, abi, hindi lang mga king, no? Medyo. Ay, wala man. Oo. Aha. Ako niya, Bray, bilang empleyado sa private sector, nga nawadaan man sang obra, ako Aha. is clarification lang. Aha. Kung ano, gid bala ang matuod, kung may budget for, number one is kung may second batch, kay damo pa area nga wala na releasan sang second batch nga SAP. Aha, Number yes. 2, kung ano gid balaayhan ang subsidy nga ara subo nga ginapangatag sa government center. Yes. Mhm. Kag particularly para kay sino ina ang subsidy para at least ang tao bala ma-educate lang bisan gamay lang. Aha. Actually, nagligad to nga gabi interview ko with Lone District Congressman Greg Gasataya. Ginhambal gid man sini diri sa Action Radio nga may ara sang bulig halin sa DSWD National for Bacolod, no, kay Imisikyo. Kita mo, driver kag mga driver nga way na gid nakabiyahe dira kag kaangay sa inyo nga wala sang trabaho for how many months abi or pila ka semana dira nga tigin gutom gid kita sa mga nga sitwasyon. Amo ning beneficiaryo diri mo according to the Congressman Inday, you know? Pero ang pamangkot ining subong di inihalin. Kay daw way pa man to yang kay Greg sa taya ginapaabot pa man about to signature pa to gani mo about to pirma pa to sa DSWD National. So kung way pa mapirmahan, way pa to maglabot diri sa syudad sa Bacolod. Ang pamangkot kay sinoni. So sto nang imo information una through channel na lang guro sa barangay kapos na gina magtawag da sa mga kapitanes nga virtual meeting kita select kamo da sang 50 kabilog nga Forest of the Poor da bi. Dalan nyo di sa aton sinodang muni-muni muna. Kung di way gini nagdinumog sa NGC, Inday, salamat gid sa mga time. You're welcome, gid Bray. Sige. Kay dugay-dugay pa istoryahon ta si Madam Pasitatero nga ti amo ning makakuan gino makabaton sa tanan nga mga kritisismo kag tanan-tanan nga damulay do aray gid siya subong ti ining pobre nga iniga trabaho malang kuno tani o galing kay we don't know kung paano nagwa ang amo sini nga sitwasyon. Inday, salamat may gabi. Thank you, Gid. Sige, Good salamat. night. Yes. Action Firing Line. Si Indaya, halin sa isa ka barangay diri sa Bacolod nga isa man nga nagdumog didto kag aminado siya nga wala gid siya ka social distancing kay na.
Ti sa nobla, nga way ka na may kuuton da sa bulsa mo para ipakaon sa pamilya mo, maminsar ka pa sina. Last 47, ma-commercial ko kadali mga kaksyon. Dugay-dugay mabalik kita. Gusto ko lang ipabati man sa publiko kung anong explanation ni Madam Pasitatero angot sininasambit nga sitwasyon. Kay bisan anhon ta pa ini sa pagbulobaliswa, anhon ta pa ini sa pagtuluta kilid, kay bangod siya ang pinuno dira sa DSSD kag ginasaligan sa pagpanagtag sa mga ayuda ara sa iya tanan subong ang puntarya sa mga basuka, kritisismo, pamuyayaw, tanan-tanan na lang nga pagdamulay kag iban pa. Action firing line. If madumduman nyo atong alleged nga mga ayuda sa pinakauna nga ginpanagtag nga baho nga bugas, expired nga noodles nga to, si Madam Pasitatero nagpangayo to dayon pasensya. Kaya hambal niya wala ta intensyon nga magpanagtag sang bugas nga lagom. Action firing line. Kung wala intensyon tani, mang-hire kita dira sa pag-check kada iya sa food pack da kag bukaron, kiti kabalo naman kita nga na stocks ina dira sa pila ka bulan, kundi way tani tanaw butang iya sa kritisismo. Action firing line. Ang hambal naton, isa mo lang ka sala, isa ka gatos nga maayo, madisgrasya ginang isa ka gatos mo sa isa ka sala nga mahimo mo. Action firing line. Pagbalik ko dugay-dugay dra lang kamuha, nang tawon tagidabi ko nanugid bing proseso, sini kag sistema, sini kag ano abigid ang nagtabo diri. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Madayong Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan.
Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Manamyaw kita na diri sa YouTube kita maagi pasensya gid sa mga kauturan naton nga way kita sa Facebook Live kay kahinay gid sang internet. Di natong dito na tayo man way pa to. Ginapangita ta nato si Donald Mongcal, Action Bray, Barangay Bata, tag 20 ang barangay certificate. Hindi sekreto Action Bray kay sa amon Purok chairman mismo naghatag sang Purok certificate kuno para dalon sa barangay para matagaan sang amoni no sang Miyerkules damo na nagapila da sa NGC. Ani na Bulgarana hindi man ni kuno sekreto gali. Nagbaha mga taho Action Bray sa Miyerkules, pulis mismo naghambal sa mga tao nga Sabado kamo balik pero sa barangay hall. Halin Miyerkules hasta Biyernes sa Tagay barangay certificate, grabe ang pila. Kung may ara gali isang ginhatag nga barangay certificate, insakto tong interview with meaning may ara sang ideya ang barangay. Sit nga ang ginamo siniman daw makalilibog tani gin barangay nyo na lang nimo para maiwasan ini pero base action hence hadlok man balang ipadala sa barangay kay base may ngalan man sa kapitan blang COVID-19 man blahaw. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Nakaginawa na subong nga mga ay sus ko Ginoo ano ning kalatabo nis kalibutan ginawat ta nga palagyo kay COVID-19 pero tinugadumog si COVID-19. May gabi lang kay Mr. 28 naga-monitor sinimat tinion. Ambal niya sang di ko na lang paglawagon ang text na di kay medyo. May gabi lang sa kay Sir Carding Abangan sang Barangay Takuling naga-monitor gid sinimat tinion. According isa diri sa texter man nato no ambal niya 6 na kabulan. Wala gihapon yung sistema ang gobyerno sa Bacolod how to distribute kuno sang financial assistance. Ay nako. Ginadalata na lang ni sa ugtom-ugtom. Ari pang ibang nga mga mensahe daligid lang kay isa-isahon tani sila daligid lang. Halin sa kay 6313, good evening Sumbray, monitor kami every night sa imo program diri sa Mangga, Bunga, DSB. Salamat gid sa inyo. And halin sa kay 305, Action Bray, monitor lang kami di Barangay Naga sila Carlota, Siri Dolor Catinoy, Estor de Los Santos kag Carlos. Salamat gid ra sa inyo And halin sa kay 3265, may gabi Action Bray, tamyaw ko lang gali family Irem, Sildora Kustarn, ang gapanamyaw si Wiwing sang DSB. Salamat gid. Halin kay 0007, tawa ko sang ayoda mo Action Bray, mayong gabi. Pating ginaganabantayan mo Sige. Halin sa kay 0698, Action Bray, grabe tubig sa Precast Tower. Daw malumos na guro ang Precast Tower. Perting kalipay sa mga kawati, 3 gid ka kilis. Ang bugas halin Barangay Mansilingan hatag namon ido lain tulok ido imo Edward ne. Pating ido guro ga panangkil man ni. Action Firing Line. Ambal sang ido na man ang imo ubraman salig kay ido kami pakanoon mo kami sang isda akon sang bugas mo yang bulok. Action Firing Line. Dali lang check naton sa Action Art tay hupon kay na interview actually kay napasangaga na interview na si Madam Pasita Tero diri sa Action Radio while nagumba mga tao dira sa NGC, but tonight we would like to present again kung ano giblang explanation ni Madam Pasita Tero kining pobre nga ini nga nagapamuno dira sa DSS di daw mo ni subong na punan gidya sang malain nga mga istoryas publiko. Pero aside from that, tiyang liderato ni Mayor Bing Linardia mo maning isa sa kritisar man karon kagin kumuran sa Bacolod no ni. Action Firing Line. Ari na sa Action Art tay hupon. Action Radio City Hall Report. Plus pa iban pagid nga balita. Action Art, good evening. Maayong gabi Action na Bray kag sa aton nga mga ka-action. Ginhimutig ni DSSD head Pasita Tero ang alegasyon nga wala sang sistema no ang ginahimo nga pagpanagtag sining financial assistance sang city government o sang DSSD. Paagi siya sining tatapan pero antes ko katuan kag balikan ina
hatagan tani background action drive nga itong matag palmatikot pala ano ining financial assistance sa ginahatag sa DSSD. Aha. Now, ini siya action drive, amo ini ang financial aid nga budget allocation from DSWD nga amo ning ginagamit pala action drive kung mangayo halimbawa sa city burial assistance dira na ginakuha no kung mangayo kapag sang medical assistance amo man na siya ang pundo nga ginakuhaan kag pati ang inuplite sa mga badyaw pauli dira pa nagkuhaon. Aha. So ang budget sila is 5 million ang allocation for September nga may ara pa na nabilin sa nagliligat ng mga binulan allocation. In fact, by October, may another budget na. Kung galing kinatamuhan nga Bacolod City, nagbalik sa MECQ, the Community Quarantine Regulation. Amo ito nga may instruction nga dapat kay wifi na amo ang itong ginambalik kong Greg, wifi na iya wifi na matapos ang process. Agon nga ang financial assistance, ganito niya nakudako ang pondo sa ilalom sang bayanihan 2. Di amo na iya ang daw sufficiente ang pondo. Now natabo dire sa base sa palayag ni Ma'am Pasita Tero, ang ginhimo action drive sa iya office, bangon limited pala ni pondo. Aha. Ang ginkontak niya, amo ang sectoral concern dira sa city government nga amo ang magigangot kay ang instruction actually ang hatagan financial assistance number 1 ang transport sector pero limited lang ang numero kay kulang nga nimo hindi kay go kung 10,000 nga transport members ang hatagan kulang nga na sa ila. Now ano pagid ang mga nawataan obra pero ang nasbutang nito nga silingan nga specific amo ini ang mga masahista, ang mga katiban patungkin pang-mention ni kaina. Now, ang sectoral concern amo ni sila ang kaya ng listahan sila sunday mo sa mga driver. Kaya ni ba kung isang driver ka pero siling latest naka-avail ka sa libre sakay program hindi ka dara madala sa siling financial assistance nga gamay man lang din pa sa city. So ang dinimo ang sectoral concern tani amo na magpagigangot sa mga ara sa listahan nila naway yung mga tagan sa benepisyo kag nawadaan sa trabaho. Ang problema lang ang pagpatin Ma'am Pasita Tero kasi hindi malikawan kapag pabalo sila sa pila ka mga benepisyaryo mahimo ngayon sila nanugid pag sa ikaingot nila to sa mga kilala nila. After din contact sila sa sectoral concern nga opisina, kaya mo na may assistance nga ihatag ang DSSD. Amo to ang nakibot sa action drive kung ang may nagapatulong sa office mo, kaya mo may nagasulong mga ayo man kang magproseso. Isiling nga nang tabo ni man nga nagamuni nga nagdinamo ang aluyag mo pangayo sa financial assistance, di naputayan sila mag-isa-isa explicar, di na nagpanindugan na sunday nga, diya, amo kami qualify, kami nga, wag yung dala mo na. Tingin mo, amo nang rason, kung sila nga, tingayo, mamutoy, mga certifications, barangay, pero not necessarily, kung matagan ka sang number, kung sang barangay certification, automatic, garantiya na nga mahatagan ka sa financial assistance. Kaya inang numero nga ginahatag ng sunday, sunod kay Ma'am Pasita Tero, kung makatagan ka sa numero, i-evaluate pa na, i-interviewon kapag alisan DSSD. Sila nga tiyang amon personnel, kulang din, i-utilize para sila nga project. May iban pa man, nga gina-asikaso mo ang iya sila nga opisina. So, mo lang ang sectoral concern, mo na primero ang in-coordinate nila. Now, timot kami siya nga kainas ang aga, amo to natabo, nga putuman kanamo ang mga tao nga nagkatuto. That is why sila nga sa police, they cancel. Tani kayo siya na nung natabo nga nagulpiata damo tong tao. Nga bisan si Ma'am Pasita Tero, sila nga nakikot kinako daw. Ini siya nga pundo, amo na ganing rason nga sila nga gintunga lang kay may nagwa mga istorya ganun sa barangay, yang ipanghatag 5,000 pesos each mo. Wow. Kundi siling mo to, kaya may nagkapanawag mo siya nga sa ibang na barangay na may mga numerobla.
nga nag-inquire sa iya nga ma'am po 10,000 ang ginahatag sa amon nga grupo sa amon nga pareho sa amon nga obra. Aha. Silang hindi na matuod kahapon gani may ara na sila initially nahatagan. Actually napili nga pondo action price 2.5 million na lang mo. Oh, hindi gali 5 million ini. Hindi na kayo may mga natagan na di nga na amot iban sa burial assistance, medical assistance. Kinaplaga ko sa DCSD nga may dala ka na resibo, white kwarta, mga ipadabulig. Dinag-grant na siya mo ng pundo. Plus pangakuhaan pala sa base ang badyaw. Correct. Karga sa barko. Kundi ang 2.5 million, niling may banan pa ni. Galing ka isiling ko ni kay Ma'am Pasita Tiro, diferensya lang guro ma'am, kay kung nagpa-interview kasi sa primero, nagpa-explicar mo, why na magdangat sa punto, nga nag-amon yung sitwasyon pero sa isiling nga nga, mundang yung kalikawan, kung nga, kung ay mani-direkta, coordinate sa barangay, sa putong point mo, bisan si Ma'am Pasita Tiro, nag-avoid na lang, kay kita mo, pati siya sa sakto, pas kaso mo. Yes, dalahig to siya. Oo, siling nga, sa tuto lang nga ni-action at siling hindi ka matudla sila nga, why makabigawi at kwarta to yato, biya sa DSWD. Nagabulig na kami to. DSWD to ang mga nakuan mo representante nga nag-release sa ito mo. Yes. Nga nagasakay ito sa mga bus. Siling nga kami ka-facilitate lang, pati ako siling nga, nagdalahig pa sa kaso. Balikan to Section Art Mag-Action, ano? Action Firing Line. Kay kuana ginaplastar naton diri para mahangpan naton kung ano gid ang natabo sini. Pero tiyan mo na bala natapos na ang dinumugay ka ina. Pero gusto naton nga pahangpon ang publiko ang Bacolod non kung ano gid ang sistema. Action Art. Yes. So ala to maling in fairness sa kay Ma'am Pasita Tiro, amo nang gitry naton na makuhaan siya sang iyaman side kay pa-explain man no at the end of the day. Siya kin man tuod yung amotong balkan ni siya bago siling ko sigurado ikaw naman ni ang balbalon. Yes. At pasulon. Siya tuod kami mo pero niya importante gina trabaho namon ang kung ano gina-instruct maghatag instruction particular na kung nagalin sa DSWD. Yan reaction ba ang palayag ni Ma'am Pasita Tero? Yesterday, may 2.5 million na kami na nasuma na sa mga nagkalagto. Okay. So, bago mag-amuni ang dalagan sa aton na hatagay, probably by Tuesday, depleted ng 5 million pa. Wala na pa. So, stop na natin by Tuesday. We will again wait for November na ma-release na mga another 4 million. That's why, Sir Art, I'm sorry to say, no, nga wala ni namon ang masiling sa nga aula ni ginambal sa radyo because dugukan kami sa tao kagamay sang amon nga budget. We cannot do that in public. So that's why nga ang amon nga ginistorya ang mga presidente sa mga asosasyon kagang sectoral representative kay sila ni mambal sa mga tao nila sa dalom. Sila nga wala kami may install nga system. May system. Wala ginobserve ang system. Kay even in the transport sector, mag 10,000 na sila. Kay I know, sa sakto sa una, balaan ko na mo nga sobra 10,000 ang transport sector. Even sa transport sector lang, kulang na iya. That's why ang gindil naman, ang ilang presidente, with the instruction na, or president or operator, with the instruction na, sir, pilian nyo lang sa driver nyo. Ang mas gid na nagakinanglan. Kaya hindi nyo na, sir, pagtagaan, ang nakakuha na sa libre sa kainibla kay may ginapad ng city government sa ilang mga driver. I-exclude na sila. Pero pagkabati, siguro sa iban, 2.5 million na lang. Pero dira pa kami makuha sa 2.5 na. Dira pa kami makuha sa i-treaty ng bagyaw pa. Ang iban pagid mo may mga medical pagid na related to COVID. Kay AX na mo, that includes the medical, burial, no? Ang good priority na lang gid gani namon. Ang ining na COVID na lang gid. Pero wala pa gid gani kung ako nagnaog sa 1,000. Nagnaog lang ko sa 1.5. Sa hapon, pag-isip namon nga 2.5 ang 2.4 ang na-consume. Okay. 2.5. Siling ko pwede pa ni kanaog ang iban sa 1,000 na lang. Action right mo na may tendency yung nabili ng nagpakaisang bulita para nga matagan man, hindi siguro 1,000 ini, pero dipende kon ang kanamuon sang beneficiaryo
yung tayo nagilang, may kwaon ito nga mo ito sa medical plan. Action art na kayo home ko di bagambal niya wala gin radyo kaya muni pero subong na pamatud-an ta nga mas dasig gali ang pag spreading out sang kutso-kutso ko para sa action radyo na. Oo, dahil siya pa na. Ang lain pas lagi kasi kung ang silingwa na siya kay na, silingwa mang lain siya na iya kay kapin pagin kung sa kutso-kutso maglapta, inaikugan, pero mo may dugang. Disgrasya gid. Plastar nila sa interview kalimbawa kay Sundayan isa na ni kaigo isa itanawan yung Facebook live la kundi at least matakat ang pagplastar kasi wala isa meaning next one kasi lang kung mo sila mas payo pa sa mas epektibo dito ka sa legit kung kutso-kutso tiyan mo ginagawa niya kag dason guro si Madam Pasitatero pa-interview gid siya guro action art kay dako gid man mabulig sa radyo nga mapathag diri kay hindi mo ya maisa-isa ang tawo nga ikaw mismo mahutik to sa ila mo pagi diri kundi at least iway gini natabo guro nga amos nimo dito na kasi halimbawa pagit kundi sectoral group sa istorya ang leader to, insakto pag-explicar mo, okay pa na kung pag-explicar sa 5 katao, itong member lang yung explikaran niya, kasi kung suposto pag pamatian ka pag-hangop. Yang 5 naman ito nga magambal sa mga member nila nga ginalantaw nga pwede makatail. Kasi kung nasubrahan o kung kulang, kung may istorya, dyan po tayo naglain. Na, kaya may istorya pag ito sa ukon nila kay Panyay nga, doon ito kay may assistance to. Kundi, amo na, nagkalamay hati ang buwan niya. Na mo to ang iban pinag-uso kanto sa SDC nga makuha numero. Porte. Kaya ito na yung luyag tani sa itong purpose, 200 ang target nga numero para matalapot nila in interview. Balay 200 action art, bilog na nga Bacolod action art. Bilog nga Bacolod na. Oo, okay, why should expect nili libo yung makatubo? Kaya mga sectoral group malatutani mo no, ang ginalauman nila. Oo. Bausos ko. Kaya kada isa na kurun ba ang isa nga makahutik sila nga ibutang sa group na sa Mission Bell. Tsakto na. Mga watan no pra. Actually, action art kung isipon mo, gid, kung gusto ko nila 200, kwao nila pwede, gid. Ang problema lang to, kay nagdinamo lang gid mo, kaya i-interviewon pa man mo. So, sa sobra libo, to guro, ang kwalipikado, 200 man lang gid. Tiwag gid man to sila mahimo, kaya di sila kwalipikado. Ang iban to, nagpakwanan to mo, nagalao mo na sila nga kabay pa, galing kitang sistema, dumamo to sila. Damo man lang na mo. Hindi mo man tumabasol doon pero sa interview mo ito nga nagkatlo ko siya. Ito isino pa lang way katinanglan. Subong? Gani, kinanglan niya gid mo. Kinakulang ta gani nga may gina-kuot-kuot pa ta. Ginakulang nga ni si Puloy nga may guluton pa. Ambal gani ni Akuan diyon ni Action Clarence Locsin nga monitor sa aton subong siya ako gid tani man sumbray mo lingko ikaw isa gid sa nagakinahanglan sini tani mo. Tuon na kay inigo ta na kumpare ta na kwanta na mo. May mga kakulangan man di amo na kinanglanon ni man tani. So in a way ito amo na siya ang natabo. So depende na sa publiko no kung ano nila pag assist sa sabat ni Ma'am Pasitero. Aton malapon to nga din kuan aton sa reaction because at the end of the day sakto pang imuang bani siya diya ang mabutang sa palan kaya sulon sa itanan. So anong solusyon action art kiti way natigayon kay ina? Meeting to sila, sige nga po, ay kusang balikan na, kaya wala kapag kasubilanon, kung ano ang desisyon nila, since nga, kung hamakon mo ito istorya, re-evaluate mo ito kung surprise sa kalipo, to sila ginawa mo ka interviews ko man. Korte, naghana. Kaya mo naguro, pamarangay mo na lang na, ma'am, pero mo na i-check mo giguro kada barangay man, kaya basi dudla ton si Madam Pasitatero, no? Oo. Talit itong sapto mo. Talit gito na kwan pa, nahigkuan pang iya sining laalawas, ang iya sining ngalan, blau. No, napasimanggan mo ito siya nga, siya nga nag-imo sang ideya at pamagi nga ang kwarta ito nga intended na amount to allocation na abogit supposedly yatak, iban ilibanan niya, pero what the fuck, yan ang siglapot po tayo at kayo mo gabaton sa kwarta. Anyway, isupon ko lang ang sonday ang iban dito lang mga balita sa Bacolod City Hall. Kundi supposedly subong ni nga daw Sabado ang schedule sa city government na mag-conduct sang mass testing sa mga kuan bala sa mga vendors. Ini swab testing
why madayon gintaisol ni siya sa sulod nga weekend. Yes. Sulod nga semana sila ni city administrator at the same time siya ni ang chief or executive officer sang syudad, no, sa idalom sa Emergency Operations Center nga si Ma'am M. Ang. Ang rason dire kay luyag pa nila nga ang masulod nga semana magkatos nga liwat balik sa merkado istoryahon liwat kag magpatigayon sang nagakaigo ng educational campaign on pagkandak sang educational information dira sa mga vendors. So meaning this next week, pero para sa iya, bisan pa man, kundi September 30, lipat ko no ganingan daw na siya. Kundi weekend pa to yung target sang patigayulon na swab testing sa mga vendors. So rin nga, bisan pa man ma-downgrade, for example, bla ko ma-downgrade, man after September 30, ang community quarantine sa Bacolod, i-determinado i-action by based sa recommendation ni General Feliciano, dapat imuon gini nila ang swab test sa mga vendors action by. Okay, do kadamo gid 50% sa tatlo ka merkado do hindi gid favorable